Super Typhoon Henry wala sang direktang na epekto sa Western Visayas pero magapabaskog sa habagat nga nagadala sang pag-ulan-ulan, mabaskog nga hangin kag balod sa reyon. Inigitutukan ni John Sala. Sa monitoring sa Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration kay ina sang aga, yara sa 530 kilometers na sidlangan aminhan na sidlangan sang Itbayat Batanes, si Super Typhoon Henry nga may international name nga Hinamnor. Si Typhoon Henry ang pinakamabaskog nga bagyo halin Enero sa mga tuig kag ginapaabot nga magadala sang tuman kabaskog nga hangin kag ulan sa mga lugar nga malabayan sini. Pasaka ang direksyon sang Super Typhoon kag ginapananaw nga magagwa sa Philippine Area of Responsibility sa Domingo sang kaagahon. Sa piyak sang malayo sini nga track sa Western Visayas magadala ini sa gihapon sang pag-ulan-ulan, mas mabaskog nga hangin kag balod sa mga masunod nga inadlaw. By tomorrow or sa Saturday, no? So expectar naton nga mas makusog pag ang aton nga southwest monsoon sa amuna ng mga tinion, which in turn makadala sang mga pagbalod-balod sa aton nga mga coastal waters. It's possible ang mga pag-ulan-ulan gyapon sa mga amuna nga adlaw sa next 2 days to come sa aton na Saturday or should I say sa Friday kag sa Saturday na dala sang ining southwest monsoon. May posibilidad man suno sa pag-asa nga maglain ang direksyon sang bagyo apang tuman man ini sa gihapon kalayo sa rehiyon. Pwede siya maglihis or pwede siya mag-naog gamay, pero base lang ni siya sa boundaries ang ining circles nato, no? So kung natawon naton, manubo ang tsansagid nga mag-landfall siya sa kung anong ano man nga bahin sang aton nga pungsod. Upod kay Cirilo Duque, John Sala, 1 Western Visayas.